use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga ginatagan sang Department of Interior and Local Government tatlo kadlaw ang Cebu Provincial Government para bawion ang mando executive order paagi sining pagsoksok sang face mask sa outdoor didto sa probinsya sang Cebu. Siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, oy, isli ina, kakasana ang mando nimo. Kay kung hindi nimo pagkakason, posible may pila ka mga kaso nga atubangon ang gobernador kag pila ka mga opisyal ang hipi na kakasdagani. Siling sang National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon siling niya. Katunga palang gani sang populasyon ang fully vaccinated sa imo probinsya. Siling sang DILG kakason mo ina. Kay kon hindi manaog ang local government unit ang mando gikan sa nasyonal kon hindi nimo kag magpakatiga ka nagalapas ikaw sa Executive Order 151 suno sa national government kag national law. Wala ginakonsiderar kag hindi magibabaw ang local executive order o kon ordinansa sa nasyonal. So siling sang DILG may panahon ka pa tatlo kadlaw ay ihatag namon sa imo kung hindi may ara ka at tubangon nga kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:35 sa Lunes bantayan ta. Di subong Sabado Domingo kahapon ang mando pagka-Lunes pwede ser may bag-o na nga mando kon hindi gid pagkakason magpakatiga si Gobernador Gwendolyn Garcia sang Cebu. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:35. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa o layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kun non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kun sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng-traffic dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, Ang makaulumol nga balita. Ini blang nagbunggo sa security guard. Puerte. Di hindi siya pag-detain. Si Jose Antonio San Vicente Jr. Tag-iya ni sa sang sport vehicle nga SUV. Amo ni siya nadalasa bala, kita niyo to? Kapila pag-goon sa TV sa Mandaluyong, dinalasa yata, inipit ya paliwat sa tong June 5. Di, sudlo na subdivision, pati pulis hindi kasulod. Karon, hindi man siya kuno pag-detain. Ini si San Vicente nga ni. Siling sang Philippine National Police, kung pamatian ko kahapon, ang spokesperson nila nga si Colonel Jean Pajardo, siling niya, wala kami mahimo kay wala mag-isyo sang warrant ang korte. Nya ginapahibalo kong publiko nga ang PNP wala sang legal ground sa pagkustudiya kay wala sang mandamiento de aresto nga gin-isyo batok sa iya. Purti nga balita. Nanago na. Hindi pa kasulod ang pulis. Hindi pa ma-detain. Kay may kwarta. Kailinit ng isyo ni mo. Lokal nga mga isyo sa lakyan, di pa sayro, ordinaryo nga driver, makadala sa priso dayon. Lunggo dayon sa bilangguan. Kung may kwarta gali okay lang. Bisan pulis, hindi kasulod sa subdivision nga may dakpon. Amo ini ang gobyerno nga kung kaisa hindi man tanan, pero kailinit mo. Ang double standard bala, may hustisya sa magaranon, may hustisya sa imol. Sundan nyo balita bala? Kaya daw mainit ang ulo mo. Daw ka namit ipamuyayaw mo. Ano nga klase nga hustisya ining aton? Kung may kwarta, hindi pa baguan sang warad. Kung wala kwarta, pagabunggo, priso na yon. Hindi mayo nga ihimplo ni. Ano karo ko sundon sa iba ni? Makabunggo sa panago siya.
Hindi man sa magsungka. Pag sungkayan, hindi mo maditin, niya wala man warrant. Daw tinunto nga klase ustisya ini. Kailinit nga klase balita. Nagliga di wala tanigin tadog kasi ko ti okay ah. Base pa lang magsungka, sumungka, pagkatapos ti wala niya hindi baditin, tanan na lang. Nya wala kimi mahimogid. Tingi bandi nga pagbunggo, outright nga ginabunggo, sulod yung man sa bilangguan. Nga wala man na warrant. Ini nga balita kailinit mong, hindi na ni tinunto klase balita. Tinuntri klase balita ni. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Babalik kami pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa 6:47 na ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Life C, pinakabag-o nga vitamin C. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan.
Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kon Ang pagpungko sa Hunyo 30 sang alas 12 magapungko ang bag-o nga administrasyon ni Presidente-elect Bongbong Marcos. Sa karon, ang pipila ka mga bagay nga ginaplansa kon kanday sino nga mga personalidad ang ibutang niya sa number 1 nga programa ni Presidente Rodrigo Duterte, ang paglagas sa mga illegalista, labi na gid sa illegal nga druga. Bangod sini, may mga report ano ka matuod sini nga balita nga si Senate President Tito Soto luyag sang administrasyon ni Bongbong nga mangin konsultant sa anti-drug campaign. Kag posible advisor konsultant man siguro si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mo ning pangabay mo, sang wala pa mag-eleksyon, nagpinungkuanay na si Presidente Rodrigo Duterte kag si Bongbong. Siling niya kay Bongbong Marcos, niya bong, abi, kung magpungko ka na, padayon na ang akon programa sa anti-illegal drug. Sa imo style, kung anong style mo. Pero gapangabay siya nga padayonon. Di amo ini karon nga ginaplastar sang bag-o nga administrasyon kon sino ang ipamutang dira kontra illegal nga druga. May ara gani mo nga pasuni kahapon nga ang incoming administration mahimo galantaw pa sa pag-legalize sang marijuana. Ila sundon ini ang natabo sa Thailand bla nga legal na ang marijuana. Ang marijuana sa Nebalan ang pagtuon sang pila ka mga doktor nga bulong ini. Labi na gid sa may mga ining balatian bala nga gulpi ka lang gakalipong galalaway no panawag klase balatian na. Bulong ina ang marijuana. Ti kadamo sang nagasiling okay man nga illegalize ta. Kung ako ang pamangkuton, pwede sir, pwede. Basta, husto nga pagpatigayon sini. Ambot silingon, kung sa butika siya, o kung diin siya ibaligya lang sa may mga kuyap. Mga kuyapon bala. Dira lang kag iban pagin nga balatian, nga pwede. May migo gani ko yung nga, ang paumpaw siya sa stress siya, marijuana mo. Pero sa nasilingta, kinanglan istrikto. Kay base bala ko niya, legal na. Tanom ta marijuana, bisan diin na. Bakal ta marijuana, kag magyop-yop marijuana, gamiton sa daw hindi amo. Labi na gid ang teenager subong kung magmahal na ang syabo, nya raw legal ang marijuana, diri naman ta masuyop pa. Ti ka delikado, no? Kinahanglan hostogid nga pagbantay kon illegalize mo ang marijuana. Amo na plano suno sa report sang bag-o nga administrasyon. Kung ginlegal ini sa Thailand, wala rason nga hindi naton himuon legal dire sa pungsod Pilipinas. Ini nga isyo balantayan man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension D3. Ang tao nga may Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media.
Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya tumakami nga ginagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang. Si Indrile nag-retiro ini sa politika sang tuig 2016. Hamakon mo nagserbisyo man siya 50 anyos sa gobyerno. Nangin interim secretary sang finance sang tuig 1966 tubtob 1968. Nangin justice secretary alin sa tuig 1968 tubtob tuig 1970. Nangin Minister of National Defense halin 1972 to 1986 timpo ni Marcos ini. Si Enrile nangin Senate President ika-21 ini siya nga Senate President durante sang 15 Congress halin tuig 2008 tubtob tuig 2013. And the winner for digital storytelling. Pila na si Enrile? 91, 98. Puerte. Tegin kuha siya Presidential Legal Counsel sang magasulod nga presidente nga si Bongbong Marcos. Puerte, no? Amo niyang abilidad sang isa ka lagting nga abogado. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kita. Kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.